nagapanawagan ng pilaman ka mga Democratic lawmakers sa Estados Unidos kay US President Donald Trump nga pabaskugon na ang suporta para sa Pilipinas sa tunga sang padayon nga pag-ipis ng China sa West Philippine Sea. Sunod sa ilang ang administrasyon tuman ka nakatutok sa mga inaway sa Middle East nga naghatag man sa BJ sang kahigayunan nga mapabakod ang iya presensya sa rehiyon. Ginsambit man ni Representative Eugenia Vedman nga ang atensyon dapat isaylo palayo sa unwinnable wars kag magtutok sa baylo sa pagpakigbato sa mga international nga sulundan ilabi na sa West Philippine Sea. Sa pihak sa 2016 Arbiter Award ruling pabor sa Pilipinas, padayon nga nagapamalibad ang China nga kilalahon ang desisyon kag bag-o lang nga nagbutang sang floating structure sa Scarborough Shoal, isa katika nga ginpamatukan sang Manila. Natukiban man nga 86% sa mga Pilipino ang nagapati nga dapat pangapinan sang gobyerno ang West Philippine Sea, kaupod ang mga kalyado nga pungsod. Nagapati man ang mamalida nga kung hindi gilayon maghulag ang Washington, mahimo nga makatuga ini sa impresyon nga makapaluya sang commitment sa US sa rehiyon. Kung sa diin, labi pa nga pabaskugon ang posisyon sang China.